Mayong hapon, Negros! Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarang man kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Negros Occidental, naganegosar nga mga isa sa mga mauna nga probinsya nga makabakal sa vaccine kontra COVID-19. PNP sa Negros Occidental, nagapanawagan nga hindi pagdalahigon ang tanan nga mga pulis sa natabo nga pagpaniro sa Tarlac. Curfew sa Bacolod, suspendido sa Disyembre 24 kag 31. Wala sang ceasefire nga matabo sini nga holiday season. Kag may kapin sa 5 milyon ka pesos nga balor sa papremyo ginpanagtag ni anay 3rd District Representative Albi Benitez sa iyang birthday. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bagyo Vicky ang yara na karon sa guwas ng Philippine Area of Responsibility. Pero Visayas sa gihapon maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan sa masunod nga inadlaw. Base sa weather forecast sang Pag-asa, magadalas ang ulan ang tail end of a frontal kag trough ni Bagyo Vicky sa Metro Manila, Mimaropa, Calabarzon, Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula kag Northern Mindanao. Bangod sini, may posibilidad sa gihapon ang pagluntad sang flash flood kag landslide sa tion nga magrok ang madamol kag malawig nga pag-ulan. Mabatyagan man ang mabugnaw nga huyop sang hangin ilabi na kun gabi kag kaagahon. Bangod sang amihan ug kun northeast monsoon. Damlag pagin pahayag sang Pag-asa nga may posibilidad nga may isa pa ka bagyo nga magsulod sa pungsod antes magtakop ang tuig. Bangod sa nagaluntad nga La Nina phenomenon. Padayon nga ginapanugyan ang publiko nga mag-monitor sa lakat sang panahon agud nga makapaghanda kag mapalayo sa katalagman. Sa number 9, humalin sang Sabado tubtob kay nasang kaagahon 3 tanan ka residential fire ang nagluntad sa syudad sa Bacolod. Sa Purok Seaside sang Sabado sang aga, 4 ka mga puluyan ang totally destroyed kag 3 naman ang partially damaged sa magluntad ang sunog pasado alas 8 sang aga. Overheated nga electrical installation ang gintunaan sang sunog suno sa Bureau of Fire Protection. Domingo naman sang gabi, 8 naman ka mga balay ang totally destroyed kag 5 ang partially damaged sa Purok Alalahoy sa Barangay Banago. Suno kay Chief Inspector Publio Protenia, bangod sang ikit-ikit ka mga balay kag himo sa light materials, naglapta ang kalayo. May kabudlayan man sa mga alagyan para sa fire truck kag bumbero. Ginabulubanta 100,000 pesos ang danyos. Igo lang nag-fire out, may sunog na naman nga nagluntad sa Barangay Bata kung saan isa ka balay kag ginhimo man nga chapel ang gintupok sang kalayo. Nagapaandam ang BFP sa publiko nga hindi magkumpiyansa kang sa tanan nga tion magpatuman sang safety protocols. Wapil ko maghalong. Sa linga kita man naton way na gani subuho nga firecrackers or ano diri sa Bacolod. Pero dako may ara gyapon kita sunog, the more nga nagkumpiyansa kita. Kag mangud siguro probably sa mga malay ng chimpo na nagaulan, mostly nagbo nato di subong mga mostly electrical, no? Kag mayara man makababayan ng kandila, but emphasize ko sa tanan, especially maghalong, no? Kasi sini nga chimpo, nga dapat mag-enjoy kita despite nga may mga arata sa pandemic, maghalong. Sa number 8, gwardiya nga nagadala sang motorsiklo na sapwan nga patay sa Kalog. Patay na sa maabtan sa otoridad ang 31 anyos nga si Fernando Manapo sa kanal sa kilid sang dalan sa Barangay Zone 16 sa Talisay City. Isa ka concerned citizen ang nakapanugid sa kapulisan matapos makita ang motorsiklo nga ginadala ni Manapo nga isa ka security guard sa may kanal sa kilid sang dalan. Sa investigasyon sa Talisay PNP, posible nga natulugan si Manapo samtang nagadala sang iya motor amukon nga naglabot ini sa kanal kag naglabog. Nag-agom sang seryoso nga mga samadang biktima suno sa PNP nga mahimo iya ginkamatay. Sa number 7, kadto naman kita sa syudad sang Himamaylan. Isa ka tricycle driver ang patay bangod sa pagpaniro.
Patay sa ka-tricycle driver matapos nga tiruhon sa wala pa makilalaan nga persona kahapon siyang kaagahon sa highway sang syudad. Ang biktima ang kilala kay Ricky Morales, 52 anyos. Sa investigasyon sa Himamaylan PNP, nagabiyahe sa highway and tricycle nga ginadala sang biktima. Sa ginalit na lang siya tiruhon sa mga persona nga nakabonet nga nagasunod sa iya sakay sa motorsiklo. Nag-agom sa madamo nga igo sang bala ang biktima nga iyaging kamatay. Parayon pa ang investigasyon sa PNP sa motibo sa pagpatay sa biktima. Sa number 6, Negros Occidental PNP ang magasunod sa mando sang presidente nga wala sang ceasefire sini nga holiday season. Ginpahayag ni Negros Occidental Police Provincial Office sa PIO Police Lieutenant Abigail Donasco nga wala sang holiday ceasefire ang kapulisan subong nga tuig bangod sa away kontra sa mga rebelde. Suno kay Donasco, ila sundon ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala sang may matabo nga ceasefire subong nga holiday season. Inibisan pa wala sang may ginpapanaog nga memorandum ang PNP headquarters. Paday ng ila nga all-out war batok sa mga rebelde nga CPP-NPA suno kay Donasco bisan subong nga Pasko kag bag-ong tuig. Naka-full alert man sa gihapon ang PNP suno kay Donasco. Sa number 5, spokesperson sa PNP sa Negros Occidental naghihingi sa publiko nga hindi pag i-generalize ang tanan nga mga pulis bangod lang sa isa ka sala nga nahimo sang isa ka pulis sa Tarlac. Mainit karon yung ginistoryahan sa social media ang ginhimo nga pagpatay ni Police Senior Master Sergeant Junel Nuesca sang Parañaque City Police Crime Laboratory sa Mag-Iloy nga Sonia kag Frank Gregorio sa Paniki Tarlac sang kahapon. Naglapta ang video kung paano gintiro sang pulis ang duha matapos ang malawig nga pagbinaisay. Sa investigasyon sa PNP, natabo ang pagbaisay sang sospek kag mga biktima bangod lang sa ginaligar pagpalupok sang boga. Madamo sa mga netizens ang karon ang nagpagwa sang ilang mga balatsagon sa social media bangod sang nagakatabo kang ila ginapanawagan ang pag-untat na sang pagpamatay. May mga nagapahayag man sa social media nga nagtawag sa mga pulis nga terorista. Ang Negros Occidental Police Provincial Office ang nagpagwa na sang statement angot sa natabo. Sunod sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco, PIO sang NOCPO, ang Negros Occidental PNP ang nagahinyo sa publiko nga hindi pag i-generalize o kung iumid ang tanan nga mga pulis sa ginhimo sang isa ka pulis sa Tarlac. Si Donasco ang nagduga nga hindi tanan nga mga pulis parehos kay Nuestra, kag sila ang nagakadalahig lang bangod sa hindi amo nga ginhimo ni Nuestra. Posible na dulaan ang suno sa ila sang kontrol sa iya kaugalingon si Nuestra amukon nga nausar niya ang iya nga issued firearms sa kalainan. Nagapasarig naman si Donasco nga ang kapulisan sang NOCPO ang magausar lamang sa ilang armas para sa safety kag security sang mga pumuluyo. Sana po hindi po siya i-generalize po na kasi po may isang hindi magandang nagawa ang ating kapulisan, parang sasabihin na lahat ng pulis ay ganyan. Kasi naman po, usually po talaga ang tao po, pag ka mga tama na ginagawa, hindi pinapansin. Usually doon yung pinupuna yung mali po. Sa number 4, nag-file batok kay Governor Eugenio Jose Lacson sa Office of the President ang anay katapos ng Provincial Legal Office nga si Attorney Ernie Magaspag. Reklamo nga abuse of authority, misconduct in office, gross negligence, or dereliction of duty and other admin cases ang ginfile ni Magaspag batok sa gobernador. Suno kay Provincial Legal Officer sang Negros Occidental nga si Attorney Alberto Nelias Jr. na bato na nila kag nasabat ang reklamo sa Office of the President. Suno kay Nelias, may kangtanan sa mga issuances nga ginpapanaog sang gobernador ang administrative complaint ni Magaspag. Pero kay tungod nga padayon na ang pagpangusisa, hindi na luyag pa ni Nelias nga magtalakay pa sang kaundan sang reklamo. Pero nagapati siya nga wala sa nga pagsupak nga natabo sa amo nga mga issuances bangod ginsunod man kung ano ang nasaad sa mga pagsulundan. Dugang pa ni Nelias, retaliation o kung pagtimalos ang natabo sa bahin ni Magaspag gadam nagpaginkakas sa Provincial Legal Office bangod sa falsification of official document kag serious dishonesty. Issuances kung magalahaw. Pero naka-file naman kami answer. Kag di sa gin-attach ito, wala man to siya ebidensya nga prove nga may irregularities, no? Sa mga ginapang issue ni Gov, gina-review man na namon tanan in accordance man natin sa layi.
Kaya nga muna daya akong haong tilo retaliatory kasi na ano siya mo, na pangita na ano siya mo, na dismiss siya mo tungkol sa admin niya mga kaso. Sa number 3, ginalantaw sa karon sa United Negros Alliance sa Onega kag Love Negros ang isa ka unified slate para sa provincial level pati na sa mga kabaluhanan kag syudad para sa 2022 elections. Inisunod siya kay Mayor Salvador Escalante, ang Secretary General sa Onega, nga nagsiling nga luyag nila ipatuman ang equity of the incumbent kung posible man lang. Kasuyuran o kung nagakahulugan ini nga kung sino ang nagapungko nga opisyal ang magaserbi nga kandidato sa koalisyon sa local level. Pero sunod siya kay Escalante, mahimo nga hindi man inilubos nga mapatuman ilabi na sa mga lugar nga mayara sa local o political rivalry nga nagapadayon. Among opisyalis ang Onega ang nagpanumpa sa ilang katungdanan sa kailakson sa Nature's Village Resort sa Talisay City sang Biyernes. Sang 2019, si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sang Love Negros kag Vice Governor Jeffrey Ferrer sang Onega ang nagpadalagan sa idalom sang isa ka coalition nga ginalantaw nga kasubong sa gyapon ang ilang pagpapili sa 2022. Magluwas kay Escalante, si Sagay City Mayor Alfredo Marañon III ang nagaserbi bilang chairman, si Vice Governor Ferrer ang presidente kag Representative Juliet Marie Ferrer sang 4th District naman ang treasurer. Sa number 2, curfew hours sa Bacolod City ang igasuspend sa Disyembre 24 kag Disyembre 31 para mahatagan sang kahigayunan ang pumuluyo nga makasaulog sang Paskwa kag masug-alaw ang bag-ong tuig. Nagapapanaog sa executive order si Bacolod Mayor Evelio Lunardia nga nagapatuman sang suspension sang curfew humalin las 11 sang gabi sang Disyembre 24 tubtub las 3 sang aga sang Disyembre 25. Suspendido man ang curfew humalin las 11 sang gabi sang Disyembre 31 tubtub las 3 sang aga sang Enero 1. Iniagud mahatagan ang publiko sang ligwa nga makasaulog sang bispera sang Paskwa kag bag-ong tuig. Kaupo ng ilatagsa ka mga pamilya kag mga abyan. Pero bisan pa nga suspendido ang curfew sa amo nga mga inoras estrikto sa gihapon nga ipatuman ang pagsuksok sang face mask, face shield kag pagsunod sa physical distancing sa mga pampubliko nga lugar. Ginahaylo man ang mga senior citizens ilabi na ang may ginabatsyag nga mga balatian nga magpabilin sa sulod sang panimalay para malikawan ang pag-angkon sa COVID-19. Isa man sa mga nangin balasehan sang alkalde sa pagpatuman sa suspension sang curfew sa amo nga mga inoras, ang mga padayon nga pagjutay sa mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa Bacolod kada adlaw, base sa record sa Emergency Operations Center. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Negros Occidental ang nagatransaksyon o kung naganegosar na sa karon sa national government bilang isa sa mga probinsya nga una makabakal sang bakuna kontra COVID-19. Si Anay Congressman Albi Benitez nga sa karon Consultant on Economic Affairs sa Negros Occidental nagsiling nga kung may kahadlok ang publiko sa bakuna, handa siya bilang pinakauna nga matagaan sini. Yaring report. Ang Negros Occidental ang mahimo mangin isa sa una nga mga probinsya nga makabakal sang vaccine kontra COVID-19. Ining sunod sa Consultant on Economic Affairs sa probinsya nga si Anay Congressman Albi Benitez. Nagapadayon pa ang ilang pagtransaksyon sa vaccine czar nga si Carlito Galvez Jr. Sunod kay Benitez, mayara na sa Memorandum of Agreement para sa pagbakal sa bakuna kag ila na ini nga ginatun-an sa karon. I have the agreement already. Nagpadala na sila ang team na Secretary Galvez some memorandum of agreement. So I will send this down to the province for further study. At the same time, it's also the same agreement to be used sa mga private sectors. So kita mismo, kami mismo from the private sector will also be interested in buying vaccines for people here. Sa apat ka mga bakuna nga available, malabutan pa bulan sa Setyembre nga makalabot sa Pilipinas ang iya ka Estados Unidos nga vaccine. Kung ang bakuna gikan China ang pilion sa gobyerno nasyonal, mahimo nga sa bulan sang Pebrero makalabot na ini sa Pilipinas. Nakahangop siya nga may kakulba ang kadamaan sa bakuna gikan sa China, pero siya mismo ang handa nga manginuna nga matagaan sang sini nga bakuna para makasiguro kung safe ini. Kung mauna ang Chinese vaccine, kag may doubt sila, I'm willing to be the first one to be vaccinated. And so, at least ko
i-hatag o i-vaccinate ang mga bumuluyo today or whoever they sa aton nga okay man. Iskin ako muna, ako yung ginipig nila na I don't mind. Dugang pa niya, kung ibase sa sistema sa national government, ang mga frontliners, senior citizens kag immunocompromised nga mga pumuluyo ang unahon nga tagaan sang bakuna. Ilan na istoryahan ni Governor Eugenio C. Lacson ang iniga plano kag gina-finalize na lang sa karon ang tanan para matigayon ang transaksyon. Ang mga LGU ang sarang makabakal sa bakuna sa bulig sang gobyerno nasyonal kag pati na ang private sector. Sa Good Vibes, masobra sa 5 milyon ka pesos nga balor sa papremyo ang ginparaffle sa ika-3 nga distrito. Ini may kangtanan sa pagsaulog sang kaadlawan ni anay 3rd District Congressman Albi Benitez. May report si Romeo Subaldo. Si Nita Villarin, ginpukaw lang sa ilang himata kag ginpahibalo kay inasang aga nga ang iya anak nga si Nonito Jr. nagdaog sang multicab sa paraffle sa birthday ni anay 3rd District Congressman Albi Benitez ang kahapon. Nagapuyo sila sa isa ka hasyenda sa barangay Dos Hermanas sa Talisay City. Ang iya mismong anak nga nagdaog sang grand prize sa raffle ang wala man makahibalo nga may salakyan na siya. Ato pa siya sa nabukid nga bahin sang Silay City, nagatrabaho bilang sakada. Wala sang signal sa lugar gani ginpakaduan pa siya sang tawo para iya mahibaluan ang maayong balita. Kabalo siya nga nagdaog siya sa raffle? Wala ako sa kabalo. Sino na nagambal sa inyo nagdaog siya? Paano nyo subong lang? Isa yung balo kami sa ako niya bayaw eh. Kung wala na nawag ang barangay, wala ba ka mo kabalo? Ay, kabalo. Kalipay ko man eh. Nga ho? Nga man? Hindi lang ka pigado mandaan siya wo. Oo. Isa lang si Nonito sa mga nangin mapalaron nga nagdaog sang grand prize ang kahapon sa virtual raffle. Isa pagid ka taga Murcia ang nagdaog man sang multicab. 5 ka mga persona nagdaog man sang tag 100,000 pesos nga cash. 20 ka tag 50,000 pesos kag isa ka gatos ka tag 10,000 pesos. Mga asenso leaders kag barangay officials ng 3rd District ang nakaintra sa raffle. Bangod hindi makatipon tugal sa pandemic, ining napinsaran ni Benitez nga pamaagi para mapalipay ang pumuluyo sa 3rd District sa iya ika-54 nga kaadlawan. Sining ko instead nga pati puno, tas tanan-tanan sa isa ka lugar, we will just do this online. Virtual, virtual online raffle. Ang mga tao naman, mas interested sa raffle. Kung makita kami. Magluwas ini, may harap man siya sang surgical mission para sa mga taga 3rd District kag ini ang tuigan niya na nga ginahimo. And then at one point, I think 2017, I decided instead na magasto ko sa celebration kada December 20, imuunta na lang siya mission. It's a surgical mission. No? So that's why Nikki Cares came around. Gahatag siya free surgery sa mga kinatlan. Yara man nagtambong sa virtual raffle ang mga opisyal sa nagkaninaig nga mga banwa kag syudad. Baka mo nagnatawag nga maagang pamasko ang nabato nila. Like for example, ito ang si Nonito, ang ikatuan ko sa Dos Hermanas. Wala pa siya kabalo nga nagdaog siya sa bukid, wala to internet. Sakada siya, but imagine ang sakada, makabaton ka sa multicab, ano siya ka nami nga balita para sa Pasko. Siguro ming meant kito para sa iya. Oo, Barb, ang ambal sa nanay niya, inang baka-baka ang iya bata, trabaho sa kampo para may earn, but wala pa siya kabalo nga may salakyan na siya. May multicab na siya nga pwede nila magamit man sa pagnegosyo. Blessing yan at ruming na baton. Early Christmas gift. Halin sa kay anay Congressman Benitez, kag happy birthday sa happy birthday. Barb, 4 days na lang, Pasko na. 4 days? Lapit-lapit na lang ginoy. Kag, amoy ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Kami ang padayon nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.